Ginbawian sang kabuyang napulo ka tuig nga bata matapos mahulugan sang sinako ka mga abuno sang natumba ang delivery truck sa barangay Mambog, Banga, Aklan. Base sa investigasyon sang mga pulis, gikan sa Iloilo ang truck kag ma-deliver kuntani sang abuno sa Banwa sa ibahay sa madulaan sang preno kag natumba malapit sa isa ka tiyanggi sa diin madamo sa mga nagabakal. Bilason man ang apat ka mga persona, lakip na ang pahinanti sang truck. Yara na sa kustudiya sang Banga Police ang driver sang truck nga si Jonafel Bernal, 40 anyos sang Haniway, Iloilo. Magapangatubang ini sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injuries kag damage to properties. Isa patay samtang apat naman ang pilason sa mabungguan sang delivery truck ang pampasahero nga tricycle sa barangay Batuan, siyudad sang La Carlota, Negros Occidental. Suno sa La Carlota Police, ginaako sang driver sang delivery truck nga si Ryan Siasat nga napiyungan ini. Gani na bungguan ang tricycle nga iya ginasundan. Bangod sa impact, nagbaliskan ang tricycle kang nagtabog ang mga pasahero. Ginbawian sang kabuy ang pasahero nga ginkilala kay Salvacio Escribano. Nagwa naman sa ospital ang apat ka mga napilasan. Detain na sa La Carlota City Police ang driver sang truck. Sunod-sunod nga operasyon sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City. Apat ang nadakpan sang operatiba kag nakuhaan sang 46,000 pesos nga suspected shabu sa Barangay Singkang Airport. Dakop Sanday Leo Ledesma, Peter Luxin, Martina Cordova kag Mark Ibanez. Subject sa operasyon si Ledesma nga duwa na kasimana nga ginamonitor sang CDEU. Magapatigayong kuntani sang pat session ang grupo sa ruruan sang drugas sa barangay. Sunog ang naunahan niya porsyon sa multicab nga ginamaneho ni Ferdelito Alvarez ang barangay Sibagwan, Rua City, Capiz. Suno sa driver hinali lang nga nagapanimaho ang makina sang salakyan kag nag-aso. Maswerte naman nga nakalumpat ang driver kag ang mga sakay sini. Naglabo sa 10,000 pesos ang ginbilin nga halit sang sunog.